Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw, Webes, Agosto 13, 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal.
Mayor Malacon luwas na sa katalagman matapos nga nag-positibo sa COVID-19. Ato nga sa mga barangay sa Bacolod City, mayara sang COVID-19 local cases suno kay Vice Mayor Familiaran. Sa balita national, Presidente Duterte bakunahan sang COVID-19 vaccine sang Russia sa Mayo tuig 2021. Nagabaligya sang face shield nga wala nagasunod sa SRP ang pwede pinahan tubtob 2 ka milyon sunod sa DTI. Sa balita international, Brazil nagperma sang deal para maghimo sang Russian vaccine. Sa sports balita, Coach Risto Vidakovic hindi na mangin kabahin sang bago nga team sang United City FC. At sa showbiz balita, Angeline Quinto wala ginakahuya nga isa siya karetokada. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time las 6:13 kakaron sa detalye na sang mga balita lokal. Luwas na sa katalagman si EB Magalon na Mayor Marvin Malacon samtang naka-admit sa pribado nga hospital diri sa may Bacolod City matapos nga nag-positibo sa COVID-19. Iningin pahayag sa legal counsel nga si Attorney Ariel Malunes. Suno kay Malunes, si Malacon ang unang nagbatsyag sang pagpananakit sang lawas kag on and off nga hilanat sa 2 Agosto 2. Dugang pasini nga nagpati nga alkalde nga isa lamang ini ka normal nga ginabatsyag bangod sa mawalanon nga panahon. Apang sa ini ang nagsuprer sang ubo, nagdesisyon ng alkalde nga magpa-swab test tubtob nga nag-positibo sa COVID-19. Ginkaruman ni Malunes nga umpisa sang nagbatsyag sang sintomas ang alkalde, wala na ini makapadulong pa sa EB Magalona Town Hall kundi nagtener na lamang sa Bacolod. Ginkumpirmar man ni Malunes nga may mga immediate family si Malacon nga nag-positibo man sa COVID-19 infection. Sa karon nag-survey bilang acting municipal mayor si Vice Mayor Erica Matulaca. Si Malacon among unang opisyal sang gobyerno sa Negros Occidental nga nag-positibo sa COVID-19. He's okay kag base sa mo istorya na okay man lang, in fact nga maligan ni sakon niya huwag ka lang ni kabalo nga COVID ni so mo lang normal galing kita mo lang na kabalota nga COVID na positive ta so Nabatian si Attorney Ariel Malunes ang legal counsel ni Mayor Malacon. Temporary maging pauntat ang pagbaton sa admission sa mga pasyente sa Bago City Hospital bangod sa ginpatigayon nga decontamination kag disinfection. Ini matapos nga nag-positibo sa COVID-19 ang isa sa mga doktor nga nag-duty sa bunga Bululngana. Suno kay bagong Mayor Nicholas Yulo, ginsugdan ng contact tracing sa mga persona nga naka-close contact sang doktora kag subong naka-home quarantine. Gintugutan naman nga makagwa ang mga pasyente nga kinahanglan i-discharge samtang iba nang ginsaylo sa pribado nga kwarto. Ginkaruman sa alkalde nga bukas sa gihapon ang emergency room para sa mga emergency cases. Ang doktor nga nag-positibo ang residente sang syudad sa Bacolod. Magabalik ang normal nga operasyon sang hospital sa Agosto 17. Kita ka doktor nag-positive, nag-contact trace kita, tanan nga close contact ya, gin-isolate naton, gin-patigayon man ang swabbing. Dapat yan si Bago City Mayor Nicholas Yulo. Sa dugang pang balita lokal, nagapati si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran Chair sa Bacolod IATF nga posible masobra na sa tunga sang 61 ka mga barangay sa Bacolod City ang may na-record nga local cases ng COVID-19. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag di Familiaran nga estimated pa lamang ang iya apang sa karon. Madamo nga mga nag-positibo sa COVID-19 ang nagahulat pa nga kuhaon sa Bacolod City Health Office sa Puloy-Ana para dalon sa isa ka quarantine center. Suno kay Familiaran, ginauna kuha mga pasyente nga nagabatsyag sang sintomas sang masakit kag gilayon nga ginadala sa hospital. Suno pa sa Vice Alcalde, isa sa ginaproblema sang syudad kung puno na ang hospital bangod mapilitan nga dalon ang mga pasyente sa quarantine facility. Mga more than half of our barangays may mga positive cases na locally transmitted cases. Kung yung estimate, dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Ginkumpirmar ni Police Lieutenant Junito Pastra ng Hepe sang Police Station No. 9
Isa niya ka pulis ang nag-positibo sa COVID-19. Ini matapos nagwang resulta sa iya swab test ang Miyerkules nga adlaw kon kahapon, Agosto 12. Magluwas sa iya nga pulis nagpositibo man sa COVID-19 ang iya iloy kag duha ka utod sa dinhi sa diri pulisman nga na destino or assigned sa admin office ang Bacolod City Police Office. Ginpahayag ni Pastrana wala sa dapat kabalakan ang pumuluyo nga ilan na sakupan. Bangod on leave ang pulis nga nag-positibo sa masakita. Ginpahayag man ni Pastrana nga wala sang may ginabatsyag ang iya kapulisan kag magapadayon sila sang ilang serbisyo. Dugang pasini nga naka-home quarantine ang pamilya sang iya pulis nga nagpositibo. Ginpatigayon ng disinfection sa Bacolod DRRMO sa Police Station number 9 kaina sang aga. Swab dito sa Fiscal City, dira sa may base center. Okay. So, ang result, alleged yun, nagwa kagapon. So, confirm nga nagpositibo siya, pati na ang iyang nanay, ang duwa niya pag ikaw. Dapat yan si Police Lieutenant Junito Pastrana ng hepe sang Police Station number 9. Sa katapusan nga balita lokal, nagapadayon pang training sa mga contact tracers na gintukod sang syudad sa Bacolod sa 61 ka mga barangay bilang kabahin sang pagpabakod nga ginahimo sa karon sang administrasyon sa pag-away batok sa COVID-19. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni City Administrator M. ang tagsay ka mga barangay ang gina-require sang hindi magnubo sa napulo ka mga personnel nga moang magabulig sa pagpatigayon sang nagakaigo nga contact tracing. Suno kay ang bus sa formula ginpamanawag sang DOH, ang Bacolod ang nagakinahanglan sang 787 tanan ka mga contact tracers. Agud mangin epektibo ang ila sini nga trabaho sa tagsay ka mga barangay. Ini nga mga contact tracers ang ginalakipan sa mga barangay officials tanod kag mga miyembro sang Barangay Health Emergency Response Team o kon ginatawag man nga BHERTS. Kadayon subong ang aton nga pag-train sa mga barangay contact tracers. Ang ginhimo ta is ang tanan nga barangays din pangayuan ta sila sang ilaman nga contact tracing team because dapat yan si Bacolod City Administrator M. ang Sa balita, sa aksyon. lasay sa 18 Action Radio Philippine Standard Time. Simo pag-exercise hindi gid mag sa mga balita national pagkatapos gid lamang sini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Una sa aksyon! Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time at pagkaroon sa detalye nasang balita nasyonal. Ginalantaw sang palasyo nga sa Mayo tuig 2021 hatagan sang COVID-19 shots si Presidente Rodrigo Duterte. Sa televised briefing subong adlaw ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque makabaton si Duterte sang Sputnik 5 vaccine sa Mayo 1 tuig 2021 pero dapat iniuna nga maprobahan sang FDA. Pero kay Roque ga-review sang vaccine expert panel ang resulta sang Phase 1 kay 2 sang clinical trials sa masunod nga bulan. Ginpahayag naman ni Dr. Jaime Montoya, Executive Director sang Philippine Council for Health Research, ang bakuna ang posible mangin available na para sa commercial use sa Abril tuig 2021 sa Pilipinas.
Ginpahayag sang DTI nga tubtub 2 ka milyon ka pesos ang penalidad kung hindi pagsundon sa mga nagabaligya sang non-medical grade nga face shield ang suggested retail price o kon SRP nga 26 sa tubtub 50 pesos. Suno kay Undersecretary Ruth Castello, ila nagin palapta ang ining impormasyon angot sa SRP sang face shield sa nagkalinlain nga mga platforms. Ginpathag ni Castello ang penalty ang cover sang Price Act kasunod nga gindeklarar ini sang DOH nga ang basic commodity o kun essential good. Dugang pa sini nga yara naman sa minimum nga 5,000 pesos ang penalidad kag mayara man sang penalidad nga pagkapreso sang 5 tubtob 15 ka tuig bangod sa profiteering. Sadtong Lunes ginpermahan ni Health Secretary Francisco Duque III ang Department Order 0345 nga nagapatuman sang SRP kag cover lamang ini ang mga non-medical grade nga mga face shields. Nagdangat na sa 147,526 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos nga nagdugang ang bago nga 4,002 cases sa subong nga adlaw. Ini na ang ikaduhang adlaw nga ginreport sang DOH ang masobra 4,000 ka mga bago nga COVID-19 cases sa pungsod. Lakip sa mga lugar nga may madamo nga bago nga mga kaso ang gikan sa Metro Manila, ginasundan sang Laguna, sunod ang probinsya sang Cebu, Rizal, kag ikalima ang Cavite. Sunod sa DOH, nagsaka naman sa 70,387 ang nakarecover sa masakit matapos nga nagdugang ang 1,403 ka mga pasyente nga nag-ayo. May 23 naman ka bagong napatay bangod sa COVID-19 upo ng pungsod ang mayara na sang kabugusan nga 2,426 nga death toll. Ang Pilipinas sa karon ang may 74,713 ka active COVID-19 cases. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 28 Action Radio Philippine Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gidlamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na Tahuna sa aksyon! Kagkaroon sa detalye na sang balita international, nagperma sang deal ang Brazilian state of Parana para itest ang mag-produce ang COVID-19 vaccine sa Russia, pero nagpabutyag ang mga opisyal nga ilauna siguraduhon na ang safety kag kaepektibo sang bakuna. Ang bakuna ang pag-aprobahan pa sang Brazilian regulatory kag dapat makatapos sa phase 3 clinical trials o kon large-scale testing sa tao antes ini nga i-produce sa Brazil. Suno kay George Caliado, ang head sang state-run Parana Technology Institute. Kung ini ang maprobahan, mag-uumpisa sila sa pag-produce ng bakuna sa second half sang 2021. Ginpathagman sini nga sa idalom sang deal, ipalambot man sang Russia sa ila ang resulta sang phase 1 kag 2 sang clinical trial. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa sports balita, ginanunsyo ni Serbian manager Risto Vidakovic nga hindi na ini magbalik sa United City FC. Ini matapos nga sadto ginpangunahan ng anay team nga Ceres Negros FC sa Philippine Football League kag sa AFC Cup. Sa Twitter, ginpahayag ni Coach Risto nga luyag sini nga ipabalo sa mga Filipino football fans, ilabi na sa mga supporters sang Ceres Negros nga hindi ini manginkabahin sang United City FC. Nagpasalamat si Vidakovic sa Ceres sa maayo nga mga eksperyensya. Ang Ceres Negros ang nagdaog sang 3 kasunod-sunod nga tuig kag regular man nga gina-feature sa AFC Cup. Una na sadto nga ginpahayag sang bago nga team nga United City FC nga prioridad sang team nga i-retain o kung ipabilin si Vidakovic. Una sa balita! Una sa aksyon! Kag sa tunamang showbiz balita, proud retokada ining nangin palayag ni Angeline Quinto sa iyang post sa Instagram sa diin nangin bukas ni sa iyang pagparitoke. Sa post sang singer kag actress, liwat sini nga ginbalikan ang iyang mga ginparitoke sa iyang lawas lakip ng eyelid surgery, arm liposuction, belly liposuction, thermage, breast reduction kag glutathione injection. Suno kay Angeline, ginplano man sini nga panamion ang iya sini nga ilong pero wala na dayon ang operasyon. Gina-question sa karon sang actress kung nga ginahimo nga dako nga issue sang ibang nga tawo ang pagparitoke sa mga artista. Suno kay Angeline, dapat wala ini ginakahuya ang anuman nga ginaparitoke, ilabi na nga kinahanglan ini sa ilang nga trabaho. Sa atong 2014, sang si Angeline ang nagpaidalom sa liposuction kag cosmetic surgery. Una sa balita! Una sa aksyon!
Dasay sa 36 sa Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Agosto 13, 2020. Sa liwat ako ang inyong tagbalita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.